world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga plastic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan. Okay, sa ito nanay, dire mga kauturan nga naka-online. Mayong hapon sa inyo, kamusta lang? Mainit ang panahon dira, mapaang uko nag-enjoy man ka mo na sa Game 6 ang NBA Finals. Go, go! Paano ka? 4th NBA championship in last 8 seasons. Mga nagtagang standing yak sa kansang Golden State Warriors. Okay, good afternoon, Tito Wet. Tamyaw ko family Laparan, Labanyego family, kagas para siya. Ay nagatamyaw Connie Laparan, sang Pandanon, Don Salvador Benedicto. God bless. Okay, likewise, Ma'am Connie, thanks for the 3 hearts you sent. Okay, Ray Flores Baryoga, mayong hapon, Tito Wet. Okay, good afternoon. Congratulations, Golden State Warriors. Ang hambal ni Sir Waymar Beranjo Lingoste. Bisan wala kaya pusta, Sir, happy kaya no? Yes, enjoy lang. Hindi makayuhom kita. Ma'am Virgil Alpinda, tawe, good afternoon. Wow, daog aton manok baba. Congrats, Golden State Warriors. God bless you all. Fans ka man gali, ha? Okay, binila sila lang, no, Ma'am Verge, no? Kita man. Martin Aliling, good afternoon man. Tawe, monitor lang ko, greet ko lang akong pamilya sa Tagda Hinigaran. Romulo Iwayan, Sweet, Lovely, and Baby Heart Iwayan. Salamat gid sa inyo. Greet lang nyo, greet lang palihog, na kay, di na to? Si Erlinda Perez, kay Milay Lekbanes, kay Christine Bigota, kay Jonelyn Vargas, sang Puruktay, tay Barangay Mabini, Valladolid. Okay, mayong hapon lang dira sa inyo. Vergara Jeronimo, salamat kag mayong hapon gid. Inday Nemya Ngipen Iwayan. Advance Happy Father's Day, second love one kay father sa akon mga anak. Romulo Iwayan sa Tagda Hinigaran. Salamat gitawe. God bless always. Humalumina. Yes, mayong hapon man sa imo. Na? Raymart Berano Lingoste kay Ray Flores Baryoga. Good afternoon. Congratulations. Gidhambal ni Sir Flores na Raymar gali ni Raymar Beranyo Lingoste, Martin Aliling, salamat gid. Inday Giselle Franco, hi and hello sa imok. Give my regards man dira kay Sir Erwin Gonzalez dira sa may maaw. Salamat gid, ma'am. Okay, enough lang na anay ha. Balikan ko lang kamo karon dugay-dugay.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakaming ginagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, Sinoro dire, good afternoon. Greet silang kono sa Villa Caridad, La Carlota City. Sila ni Flor, sila niya mayong hapon. Pamilya Sinoro kag Pilar, family ga monitor gid. Bisan nagaulan kag nagainit. Abaw, salamat gid Ma'am Ana Sinoro. Tita Wilma mayong hapon sa liwat mainit nga programa mo, ari lang ko diri naga-monitor sa imo. Share done na Tita Wilma. Si Sir Alex Montesa, no? Patamyo ko paliyog sa ilan ni Ma'am Vanessa kag Doc Mayo sa Rochester, Minnesota, kag Ma'am Jinky de Legdon sa Phoenix, Arizona,
Thank you, Gid, to keep safe always and God bless all the time. Wow, likewise man, sir, na? Si Inday Flor, si Sara, tanan nga taga Villa Caridad, maayong hapon. Ginatamyaw gid ni Ma'am Ana Sinoro. Abaw, salamat gid Ma'am ha. Kag, syempre kay Sir Mileli Uligo, o kamusta ikaw? Pero ara siya subong upod sa aton live sa Banis Cafe Highway sa Barangay Tangob. Sa Sir Mileli, salamat gid na. Gina Maritana, greet naman po si Lola Sola kag si Lolo Boy sa Barangay Bulad. Salamat gid Inday Blaza kag dira man sa may Handumanan kay Sir Rufino Era Gabino, good afternoon lang. Eric Fernandez, good afternoon kag kay Juvie Monares, mag-upod man sa iton live. Fernando Bongbong Narciso, kamusta na bong? Good afternoon lang. Dali lang. Mawili naman ko sa greetings karon. Aton anay sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, okay, nga aton sa niya letter sender sa karon nga hapon, isa kadalaga nga nabalaka gid sa iya kaugalingon, maintindihan mo gid karon Inday, na? Kag siya nagapatawag sa ngalan Christine, kag ang sulat ni Christine, mensahe ni Christine sa This Is My Life nagasiling. Dear Tita Wilma, maayong adlaw lang sa imo, tita. Ako gali si Christine. Hindi lang pagbasaha ang akon apelyido. Taga diri man ako sa Bacolod. Nagsulat ako sa imo kay mangayo lang ako advice. Natungod ini sa self ko, tita. Ambot gani dugay na ko nga naga-overthink kag may insecurities ako sa akong physical nga itsura. Ay nga mga anak ko. Halin pa sang bata ko, permi na ako nga mabuli. Kay bisan itom ko, putot pa kag medyo may pagkabunjing ang hambal nila. Abi mo nag-transfer man ako sa lain nga school sang una para makalikaw, pero amo man gali gyapon. Sang uli sa ikatatlo nga school nga pag-transfer ko, nag-try gid ko, tita, nga arigluhon ang self ko. Hasta na lang nga nag-college ko. Sang uli napabayan ko naman ang self ko. Wala na ako nagapangariglo. Kag may ara pang love handle sa likod ko. May ara ang nagtubo na. May ara. Yes. May eye bags pa. Nagpungguron pagid ko. Feeling ko, siguro tungod very busy ako sa akon academics kag duty. Kay working student ko bimo. Pero may time, Tita Wilma, nga nagabatsyag ako sang kahisa sa mga babae nga pareho ko nga sagad mag-ariglo sang ila kaugalingon. May ara akong kaisa nga bisan hindi ka kapangariglo gid sobra gwapa ka na, ako bisan anhon ko lain kid. Wow.
Hindi ko malikawan, tita, nga mag-compare ang self ko sa iban. Wala man ko binaanad nga gina-compliment. Nahuya lang ako kung hambalan ako nga may natulupang dan sila nga bago sa akon. Ang ex ko gani, tita, nahambalan man ni ako sang una nga magpaniwang kabalak kag magpaputi. Para daw nami man ikaw tulukon, kay hindi man niya mabaton ang akon physical outlook. Nga itom na, tambok pa, ay ho, mga anak ko. Gani subong, wala ko boyfriend, tita. Wala ko sina nagaproblema, kundi amo sini ang itsura ko. Feeling ko, siguro na sobrahan lang ako sa pagpamensar kung ano ang akon itsura sa panulok sang iban. Sobra-sobra nagid siguro ang nubo sang pagtulok ko sa kaugalingon ko. Pero matyagan ko, tita, basi need ko lang nga magpagwapa para makasulod man ko sa standards kag mabaton Manila ang flaws ko. Amo lang na ma-share ko man sa This Is My Life. Salamat gid, Tita Wilma, sa pagbasa. Christine. Okay, sa aton letter sender, mayong hapon lang inday sa imo. Madamo gid nga salamat. Nakita ko kung ano gid ang kaundan sining imo ginpalabot sa aton diri sa This Is My Life. Kulang ka lang sang ginatawag acceptance sa kung ano ikaw. Pero tandaan mo, ang tanan nga gintugas sang Ginoo, mga matahom. Kung hindi ka man nangin matahom sa ila panulukan, sa ila kag kung sino man, pero kay mama, kay papa mo, kay tatay, or kay nanay mo, matahom na ikaw iya. Diba na? Kag may ara gid nga makakita sang imo katahom. Ang ginabasihan sang katahom sang kalabanan, ang aton lang panggwa nga itsura. Pero ang aton sa ni within beauty, ang aton sa ni inner beauty, wala pa nila makitaan. Kag inaiya, hindi makitaan sang mga mata, pero mabatyagan sang mga tao nga nagapalangga sa imo. Pabahiin iya sila kung hindi man sila, kung hindi kay makaupod sa ila, palangga ang kaugalingon mo. Batuna kung anong ginhatag sang mahal nga Dios sa imo. Kaya abi mo kaluluoy, kagin nga ikaw mismo, hindi mo mabaton ang kaugalingon mo, na? Pero kung lang taon na ito nga, feeling ko daw gusto mo, gid mo. Magpa-overhaul sa imo kaugalingon. Di kung, let's say, may working student ka, di ba? Duty pa nga pasensya. Duty pa nga pagpaubos sa kung ano naman ang mabatian mo, ano man ang ilang makomento sa imo. Padayon na lang ang pagkapisan mo, ang pagpaninguha mo para sa kaugalingon mo. Kaya ang pagpagwapa na iya, kung gusto mo nga magwapa ka sa panulukan sang iban, mahapos na iya basta may kwarta. Di bala subong? Hindi na imposible. Pero nga magasto ka, abi. Kung pwede mo man lang iya sa imo kaugalingon mabaton mo, nga amo inang ginhatag sang Ginoo sa imo, kag batunon mo sang hugot man sa balatyagon mo. Kay kung wala sang may nakasatom, wala sang may nakasiplat sang imo katahom, tungod sang ila nga makitaan sang ila duha ka mga mata, masiling waay kid, no? Masiling sila, waay sila nagwapahan sa imo. Pero maabot ang tion nga may makakilala kag makabatsyag sang paghigugma sa imo nga sa diin nakita niya ang imo inner beauty.
Kaya ang inner beauty taya hindi na makitaan sa mga mata, di ba la? Ay, oo mga anak. Kung gusto mo gin nga magwapas, mention ni Tita Wilma, hindi na imposible sa karon, di ba la? Ay, hindi na mabudlay magpa-beauty subong. Pwede ka kadamo daw kadto kadabla sa mga malls daw sa mga lagko da may ara galing kado hindi mahuno kabalo ang mga may mga salon panawag sina na may mga salon nga pampagwapa di bala pagpanami isang imo kilay isang imo eyelashes sa imo skin nga daw Koreana ka di bala may ara sina ang iban nga paglota para nga magputi kag magkinis ang panit kung amo gid inang gusto nimo sa ulihi pero dai fake man ina nga pagpagwapa ang nami natural nga kagwapahon di bala ay ho ang sanahambal ko lang sa imo batuna lang kung ano ikaw na batuna ang kaugalingon mo mismo sa kaugalingon mo hindi sila ya pagsapaka hindi ka magpaapekto sang ila mga ginapanghambal sa imo likod abi magmapisan kabala kag pamatudi sila nga nagsala sila kaysa uli makitaan nila puwerteng pakamalaotan na siya sa una no during college days or during high school days pero subong tag-awa siya bala ano na siya ano nang na-achieve niya sa iya kaugalingon. Importante, ano man ang ginhatag sang Ginoo sa imo wholeheartedly accepted mo sa imo kaugalingon. Maging maayo ang tanan. Kabalo ka lang niya maghipid sa kaugalingon mo. Kabalo ka lang mga riglar sa kaugalingon mo. Bisan dapa ka ilong, bisan itom ka pa. Itom kun makinis, nami na naamo nang ginatawag nga natural beauty. Kay black is beautiful daw. Pinay kaya girl. Hindi kaya Koreana, hindi kaya American, hindi kaya mistisa hindi kaya mistisa nga Spanish, hindi kaya mistisa nga Hapon, na hindi bala? Filipina kaya. Kag ang matudtod nga Filipina, morena, no? Kung maitom gin man, so what? Kay gwapa naman, magkinis naman nga pagkaitom. Kung dapa man ilong, ti ano? Kaya mo ni ginhatag sang Ginoo sa akon, importante lang nga makaginhawa ako sang, makahaklo ako sang oxygen para nga makahulag ako, para makapadayon ako sa akon kaugalingon. Di bala? Kung dapa ang ilong ko, ti angayan man ako na, amo na bala, ikaw mismo sa i-boost bala mismo ang kaugalingon mo na masila na papatiyagin ng kaugalingon mo tawi. Pero hindi na una-una gidya acceptance mo once nga mabanton mong realidad kung ano ikaw ka kung sino ikaw wala ka na pakialam kung anong ihambal sang iban sa imo na ay ano ya mo na siling naton nga be yourself importante lang simple lang imo bayo, pero mahipid matinlo ang ngayan ikaw. Kung sila ka pa manicure, ti kabalo ka man mangiskis ang imo mga kuko sa kamot kag tiil, di bala? Mga simple nga mga bagay, hindi nga daw pareho nga ano gidbi nga makapangkontudos ka pareho ni Tita Wilma kung kaisa ba ginhawa ko na ka pang make-up ba kung kisa mang make-up makapoy gali makapoy magkurit sang imo kilay makapoy magbutang lipstick magmamulbos it will take time pa balahaw na kay wala kaya naanad mo na why kaya naanad humalin sang inagdinalaga ka hasta nga nakapamana ka hasta nga nag-edad ka kung why ka nag senior citizen why ka naghagay pang lipstick ang magpangilay pero hindi realidad ina na. Nga kinanglan, hindi taman, pagpabayan ng kaugalingon ta. Pero importante is, nabato naton kung anong ginhatag sang Ginoo sa aton nga katahom. Kay sa mata sang Ginoo kita tanan mga matahom. Mga gwapa kag mga gwapo, alalangay kita tanan sa panulukan sang mahal nga Dios. Hindi ka magbatyag sang kahisa sa iban. Kung gwapa kita, mas gwapa pagid sila. Kung gwapo ko, mas gwapo pagid sila sa akon. Importante is nakasulod ako sa gwapo ka gwapa. Di ba la? Hindi, Christine, amo na siya. Hindi ka magpalibog.
Masiling ka nga, amo mo na, kung magdinamo daw, magtinipon-tipon na pahigad-higad ka na kay ti hindi kuya pareho sa ila katahom, hindi kuya sexy pareho sa ila, ha? Amo na siling naton nga be yourself. I am what I am. Accept of who you are and what you are. Hindi mo na kinahanglan nga mag-itsura artista ka kung sa bagay kung nga to na mga artista. Sa totoo lang, pag wala make-up lang tawa bala, gwapa pa ni mga simple man nga mga makita naton sa aton palibot. Make-up malang nang nagadala sa ila, diba? Ang katahom depende. Depende sa beholder. Depende ina sa imo kung paano mo dalon ang kaugalingon mo. Kaya mo nang hambal nila bala nga, beauty is the eyes of the beholder. Kag correct gid na, mas simple, mas matahom para sa iban. Kung gusto mo, amo na gunoy ginaproblemahan mo gid guro, Inday Christine, tungod wala ka na boyfriend subong, pero siling mo accept mo naman kay na-hurt na ikaw mo sa first boyfriend mo, kung nga agin break ka, kamahambalan mo, paniwang bala para nami, ka man lang taon, may point man siya. Pero kung wala mo man kay, siguro nakita niya, nga ginapabayaan mo man ang kaugalingon mo. O ara ka lang iya nakaudod sa pagtuon, sa imo pag-obra, kay ti working student ikaw, hindi. Kinahanglan ang tanan balansihon mo man. Kung nagabakas ikaw para sa maayo mong palaabuton, kung nagapangninguha ikaw para sa maayo mong palaabuton, tanawa man ang kaugalingon mo. Wala ko man bala ginapabayaan, ginaatipan ko man bala. Kag hindi lang yang aton physical outlook ang aton ulikdan. Kag ang aton palaabuton. Pasiplatan taman, amula lang na gani, gamay lang gid bagay. Pasiplatan taman ang aton spiritual life. Kinahanglan gid, na? Bisan ano lang dayang itsura takon, ara kita gihapon sa mahal nga Dios. At tanan nga ginahimo ta, upod man siya gihapon sa aton. Bisan ano nga criticize nila sa aton, okay lang na. Importante is happy ako, ari ako, always lang nga nakayuhom para ang makatulok sa akon makayuhuman. Pero pareho kay Tita Will, mga kaseryoso sang itsura nga do kabudlay gin magyom, natural ko na ginaya. Man makapoy man magyuhom na. Hindi, natural ko na ginaya nga amugin. Pero deep inside, mamagan ang dughan ko. Tungod nga, matawhay ang pamensaron ko. Kagang napamensar ko nga kinahanglan, mangin malipayon ako bilog nga adlaw para mangin malipayon man ang mga tao sa palibot ko. Nga kung maghihom ako, makayuhuman sila. Amo na man lang nahimuon sa kalibutan. Kay nga may makatalupangod kid sa imo, Inday Christine. Kung magintag na ginaya si Lord nga para sa imo, maabot na siya in God's time. Mahatagi na siya sang para sa imo. Hindi ka magdula paglaom. Focus ka lang anay sa kung ano ang ginapaninguhaan mo sa karon para sa imo kabuhi. Wala ginaproblemahan ang nobyo, ako na mahambal sa imo, na? Hindi ka magproblema kung wala ka na nobyo, na? Hindi ka magproblema nga wala na sa may nakatalupangod sang beauty mo, nga hindi para sa ila beautiful ikaw, hindi ka beautiful sa panulok nila, pero may somebody ginagintagda si Lord nga makakita sang imo katahom. Kag amo ina siya, si Mr. Right para sa imo sa palaabuton. Ano na iya, hindi ka ano malang, anhon mo ang gwapo, ara naman sa tawe, anhon mo ang gwapo, anhon mo ang gwapa, kung magsakit man lang imo dughan, perme, kag wala ka man kuhaon, kung ning iya man lang katahom, nga makita sang imo mga mata, ang iya nga kagwapo nga makita sang imo mga mata, pero sa kamatuoran, wala man gali. Hindi nga wala sa bulsa, kundi wala sang mga maayo nga mga quality nga ginapangita mo sa isa ka babae o kung sa isa man ka lalaki. Ang mga naga-komento na sa imo, naga-criticize na isang imo physical outlook, i-pray lang na sila bala kay Lord. Lord, sige lang. Okay lang na, i-bless lang sila, Lord. Apa mo kay na bala. Pero tuod na siya, na? Inday Christine, kabay pa, na naathagan ikaw.
batuna lang ang kung ano nga ginbless ni Lord sa imo. Padayon na lang ang mga maayo mga handom para sa imo kabuhi. Kay sobra pa dira ang maangkon mo sa palaaboton. Salamat sa liwat sa iban man naton dira nga mga palangga nga mga tagpalamati kamo man. Bisan gamay lang nang na-share ni Inday Christine sa aton, pero tuod na hindi lang siya makabatsyag sina, kadamo sa nakabatsyag kag naga-eksperyensya sina. Na? Kasa inyo man, kung ano man ang inyo mga inagihan sa kabuhi, kag nakahatag sa inyo problema, o pwede man nila magkuhaan leksyon sa iba naton nga mga palangga, nga mga tagpalamati. Makuhaan man nila pala hinandikan o problema within the family, mga eksperyensya nga mapuslanon bala sa adlaw-adlaw naton nga pagsinalayo. Pwede gininyo ma-share diri sa programa This Is My Life. Isulat lang kag ipadala. This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Kung hindi man, pwede man ninyo ma-drop by diri sa Action Radio. Kay hagan-hagan naman ang pandemic and COVID-19, pero extra careful gid lang sa gihapon panumdum ni Tita Wilma. Kung daw kabulubud lang sa inyo, may ara ka mo FB account, pwede nyo man ma-send kay Tita Wilma sa aton personal account. Wilma ang Tupina Sugaton, hindi gani sa aton man Facebook page, Action Wilma Sugaton. Okay? Alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Mga reaction karon sa aton sini mga texters sa mga nagaupod sa FB Live na basahon ina ni Tita Wilma para makayuhuman kita. Pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Nagapamatuod. Okay, sa mga naka-online dira, please, greet lang. Okay, Sir Meleli Oligo, thanks for the big heart, ha? Okay. Good afternoon, Ma'am Wilma, TGIF. Keep safe and take care always. May God bless you and your family circle. Ma'am Wilma, more power to ARB. Likewise, Mama, sa imo man pamilya, na? Thanks for the prayer, thanks for the love. May kiss pa, Ma'am. Thank you, good, ha? Kag sa mga flowers. Siling naman ni Sir Mileli, love you all. Sir Mileli, salamat gid. Ara lang siya sa may Vanas Cafe, sa highway, sa Barangay Tangom. Tamyaw, please, Ma'am Van. Tanyaw. Ma'am Vanessa, ginaguro mo. Sir Mileli, yes. Ma'am Virgie, good afternoon. Happy listening gid kami diri gihapon sa Myselin Homes. Kami ni Daythel Maiguico. Nanay Thelma, good afternoon. Kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer Mercy. And Janida Barbon, salamat tawa. Stay healthy always. And God bless you and your family. Thanks for the prayer. Thanks for the prayer. And for the love, Ma'am Virgie. Kag salamat man sa dala mo nga mga videos sang TikTok mo ba o nagakalingaw ginas dito we piyong ginang mata ko sang yuhom sang tanagalantaw sa imo na padayon lang tamam sa pag-serve, importante lang gina. Yes, Antonio Beronio from San Gabriel, Pampanga, sa Macabebe. Tony, good afternoon. Kamusta lang sa bugos mo nga pamilya. Sorry lang, pasensya ka muna lang, magpasensya kay Tita Will. Akon Helen, Tita Wilma, good afternoon. Shout out lang sa mga nagapatuyo nga on duty sa health center sa Poblacion Valladolid. Di man makatulog kay super hot. Yes, super hot gani. Listening right now, more power and God bless. Akon Helen, thank you, good. Yes. Karon na lang na mga ang inyo bala nga mga reaction para sa atong letter sender. Basahon ko gina karon, ha? Relax lang ka mo dira. Kag kay Eric Fernandez, good afternoon man. Kag kay Jean Hisulgon dira sa Valladolid. Inday Jean, good afternoon man. Kag kay Christian Bea Dalisay. John Serna, kamusta lang? Mayong hapon lang dira. Kag syempre kay Christian Roa, good afternoon. Kay Dondon Pilyado Elekin, good afternoon man. Kag kay Nemya Ngipin Iwayan, Helen Cabales, salamat gid. Kag
Yes, tapos na ito Inday Jean, nabatian mo. Inday Jean Hisugon, dira sa Beb's Mango Stand sa May Valladolid. Salamat, Gid. Okay, relax lang kamo danay, abalikan lang kamo karon ni Tita Wilma pagkatapos man, ha? Asang ato na isa pa gid ka portion. Pag may time, don't worry. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga plastic para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na De Los Santos sa May Balatong, Barangay Kalapi.
Gapanamyaw si Gloria Hilado 3857. Okay, katuan ta ng pila ka mga opinion, reaction sa itong mga listeners para sa itong letter sender. Na? Okay. Inday, Atia Kim, Eriman, good afternoon lang, day. Na, hidlaw na Tita We sa imo. Inday, Virgil, pindahambal ni Ma'am Virgie, tawe, ma-advise ko lang sa sender, batuno niya gid sang hugot kung anugid man ang ginatag sang Ginoo sa iya. Kung malaway ka, away ko nagagamit nga term, Ma'am Virgie. Kung hindi siya gwapa sa mata sang tao, gwapa ka naman sa mata sang Dios. Ha? Pray ka lang kay God, kay maabot gid, na din ito, maabot lang na ang ginpain ni God para sa imo. Nakapamana gani ang bulag, ikaw pa never kagin magbasol kay God. Sabay lupa salamatan mo gid siya. Right, Ma'am Virgie? Thank you, God. Siling ni Sir Ray Flores Barrioga sa sender, insakto kagid tawe, may ara gid na nga lalaki para sa imo kag wala niya ginapangita kag ginaproblemahan. Wala na iya kuno ginapangita, ginaproblemahan ang nobyo, di ba? Ako gapatig ko na iya. Maabot lang na siya. Sa sender, kunara sa imo nga ginhatag sang Dios, amo na ang ginhatag ang Dios sang Dios. Be natural. Siling ni Sir Rufino Era Gabino. Siling ni Ma'am Ana, gani, hindi na problema, kay basta normal ang pagpangabuhi, importante maayo lang. Maayo ang batasan mo, batunon mo gid kung ano ikaw. Right, Ma'am Ana. Hello, Tito Wilma, good PM. Shout out lang sa mga nagapatuyo, ay nagliin na. Sorry, gid, no? Hambal ni Ma'am Ana, sa sender, hindi na problema, na? Para sa ako. Importante matinlo ka, kag healthy, kag mga muyo ka. Pasalamat sa grasya nga ginhatag sa imo sang Ginoo. Never mind sa iban, wala pakiawa, wala pakiawa. Pray lang, na? Okay, sakto gin man. Sa itong text hotline, kita mo na lang na. Sa itong sa text hotline, kadasig, abi sa iya mo. Sa itong text hotline, hambal ni 1780. Good PM tawe sa sender, hindi basihan ang laway kag itom, perte. Ang laway kag itom. Hindi, sorry, gida. Hindi basihan ang laway kag itom, day, basta ang lalaki may luyag sa imo. Luyag gid na, yung sa kung maluyag sa imo, maluyag gid na iya. Importante day ang ugali mo. Basta, ano kadamo ang maluyag bisan ano kadamo ang maluyag sa imo, titawe kayo ha. Bisan ano kadamong maluyag sa imo, hindi pagproblemahi ang kaugalingon mo. Thanks gid Avimar. Sang La Carlota, sorry gid Vimar ha, 1870. Pero salamat gid. Ay good PM, mahambal ko sa imo day, batunag gid ang kaugalingon mo kay kun ako ang boyfriend mo, biskan. Ano ka pa batunon tagid ka, kay ang importante gid maayo gid ang ugali, kay amo gid na ang pinakagwapa gid o pinakagwapo sa aton. Anhon mo ang gwapa o gwapo daw kun daw bastos man lang kag wala batasan gid. Ako sa imo day, magkontento kag gid sa kaugalingon mo ha. Okay, pangayo siya dayon text mate. Pray lang gid kay God. Pangayo number mo. Tandaan mo gid wala sang malaw-ay nga tawo. Johnny Gali. Okay, sa gusto makig-friend kay John, iya cellphone number 0909 839-5488. Again, 0909-839-5488. Aha, good PM Action Wilmang, importante ang inner beauty, ang unod sang imo tagipusuon, kay ina pleasing gid sa mata ni Lord, kag siya gid ang maka-appreciate sa nga la sang pros and cons. Correct gid. 8775. Salamat gid. Sa sender, siling ni 4706, day hindi pagpakanubo ang self mo. Anhon ta kay amo nang ginhatag ni Lord sa aton. Hindi mo na
hindi mo na pagproblemahan. Importante ang ugali dahil. Ba't na ginhagtag sa aton? Aring number ko kay Tita We. Basi gusto mo nga makig-friend sa akon. Ay, how nice naman. Try ko ni save. Kay try ko man na ano sa iya. Basi pa lang, ha? Good PM, Tita We. Mangkot lang ko. Okay. Nasabat ko naman isang nagligan. Ada na siya sa maayong sitwasyon subong. Iya desisyon ina kundiin man siya subong kag ginhatag man namon ang kahilwayan niya para sa iya maayo nga mga plano sa iya pagpangabuhi. Sinoto gani ang namangkot. 1685. Okay siya. Maayo ang iya posisyon subong sa iya ginhamtangan man sa iya ginaobrahan. Mayong hapon patamyaw lang liog sa Family de Los Santos sa may balatong Barangay Kalapi. Gloria Hilado mo nagapanamyaw. Hay huo lang nga mga anak na iton. 46 na, alas 2:46, Action Radio Philippine Standard Time. Miss Jane Hildori Candido or Candido Hildori mayong hapon. Tama na, hindi pagbasihan ng beauty, best behavior. Yes, ma'am. Thank you. Kay Alma Posisyon Gonzales, good afternoon, ma'am. Okay na, Tita Wilma Kay, ma-horoscope kita. Ayon horoscope karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 17, 2022. Sa mga nagapangayo bala textmate, kung magpangayo ka mo textmate sa atong chat room, wala ko na ginalawag. Kaya ang ginalawag lang na ito ang ari sa text hotline nga amo ng number nga ginagamit ninyo kay man kabudlay. Pag nagahalong lang kita. Okay, hoping na naintindihan ninyo si Tita Wilma. Okay, unahon na ton nga zodiac sign karon nga hapon, Gemini. Ang mga Gemini mo ning nataw Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Mga Gemini, kadako sang oportunidad nga ara sa imo para matun-an mo sang maayo ang ginatanyag sa imo nga negosyo. Wow, na? Basta hindi ka lang magpadaso-daso sa pagsulod sa anuman nga bagay nga hindi ka sigurado sa mga resulta sina. Kinahanglan magkonsulta ka gid sa expert sa sina nga bagay kung may ara kapag pangduha-duha. 4, 6, 30, kag 41 ang mga maswati nga numero sa Gemini. Off-white is your lucky color. Katuan na ito ng mga Cancer. Yes, Cancer. Hunyo 22, tubtob Hulyo 22 nga Cancer. Mangin mamagaan ang pagbulig. Matian mo na Cancer. Mangin mamagaan ang pagbulig kon hugot sa balatyagon mo ang paghatag. Kag siguraduhon mo gid nga maangkon or mabaton sang nagakinahanglan ina nga bulig. Maswati nga mga numero 8, 23, 30 kag 37. Your lucky color is antique gold. Forte, antique gold. Okay, mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yes, Leo. Ang imo na ba tiyagan subong nga kaluya? Abi mo ano? May posibilidad amo inang halinan sang I'm sorry. I'm sorry, no? Ang imog na batyagan nga kaluya karon nga adlaw, siguro naghalin ina sang sobra-sobra mo bala nga kakapoy nga nabatyagan sa mga nakaligad nga adlaw, na? Nan, kinahanglan mo pahuway, Leo. 5, 18, 20 kag 33 sa mga maswerte nga numero. Oak brown is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob, Disyembre 23. Bakit ang mata ko gapasiplat gid sa TV. Hampang pagyapon sa basketball ho, Wilma. Virgo, Agosto 23, tubtob, Setyembre 23, ba hindi namin nga balita. Kaya nga, may ara ka bala wala ginapaabot nga pagagastuhan daw gulpi lang. Hindi ko na namin nga balita sa inyo na Virgo. Pero kung importante nga bagay, never mind. Kung anuman ang natipon kag natago-tago mo, why no choice ikaw, mapagwa mo gid ina Virgo. 8, 17, 39 kag 45 mga maswerte nga numero. Baby pink is your lucky color. Libra, sa mga Libre naman, Setyembre 24, Oktubre 23.
Ay, Libra, feeling ko hindi ka mangin komportable sa mga joke-joke, sa mga sunlog-sunlog, sa iba, sang piladera sa imo palibot, na nga nagadinugsing-dugsing ka mo, ganito tumahimo, likawan mo na lang anay ang grupo. Kung daw hindi kaya sing powers mo nga magkigbagay dira. 5, 7, 20, kag 30, orange is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22, ang kinahanglan nun ara lang sa imo, no? Kag dira mo mabinag-binag kung sinugid ang tuod-tuod mo nga friend o kon ina bala nga friend nagapakuno-kuno lang, dira mo ina mahibaluan. Scorpio 5, 7, 20 kag 36, avocado green is your lucky color. Una pa lang ina nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Gani, relax lang. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon.
Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag Walay nagidangkon sa aton nga panahon nagadamon. Marituki. Ang beauty, Marituki ang batasa. Yes, may reaction pa di sabi, oh. Yeah. A good PM ta, ang beauty Marituki, pero ang batasan, budlay gid Marituki. Yes, my dear, 8196. Insakto kagid iya. Na, ginatamyaw niya lang ko, no? Tamyaw ko kay Rufina sa imo advance happy birthday, June 22, from Family Arquileta sa Don Salvador Benedicto. At tawi po, di mo masulit-sulit hasta mag-birthday siya sa This Is My Life. 8501, i-message lang kay Tita Wilma. Kay may mabulos man kay Tita Wilma sa paggamit sa atong text hotline. Ha? Okay, let's 2:58, Action Radio, Philippine Standard Time. Padayon kita sa pag-horoscope. Sa pagbasa sa mga horoscope, ari na kita sa Sagittarius. Mga Sagittarian, amoy ni mga netaw Nobyembre 23, tuptup, Disyembre 21, Sagittarius. Tandaan mo lang, samtang nagakabuhi kita may paglaom gid, ha? Muna hambal, ba tubtubuhi kita, hindi kagin madulaan sa paglaom. Kay nga, basta makahaklo patas ang hangin, may paglaom pa. Dako ang tsansang ang ginapaabot mo, mabaton mo gid or magaabot gid sa Sagittarius. I thank you, Lord. Maswati nga mga numero 3, Justin 932 kag 43, Turquoise is your lucky color. Okay. Inday Norma, Rosales, mayong hapon dira sa inyo ni Inday Grace. Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, tungod sang imo kahuyang, kapahamakan ang imo sini, maabtan. No? Di ba la? To magpadala-dala ka sa kahuyang mo, kapahamakan gid ang padulungan sa sinatanan. So nahibaluan mo na nga hindi maayo, dapat untaton mo ina, na untaton mo, stop mo gid ina. Kay nga amo gid ina ma-experiensyan mo sa ulihi, ikaw gid ang makaluluoy. Capricorn 3526 kag 34, opal is your lucky color. Yes, Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20. Tubtob, Pebrero, 18. No, Aquarius. Enero 20, tubtob, Pebrero, 18. Aquarius, wala sang perpekto. Tandaan mo gid na. Wala sang perpekto. Ganitunan mo gid kung ano ang mga nahimo mo nga kakulangan. Kung may sala, ikaw nga nahimo, tadlo nga ina. 4, 7, 20, kag 31, mga maswerte nga numero. Beige is your lucky color. Impuntual stress, Action Radio Philippine Standard Time, at anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus,
but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat, Gid. Okay, may nabilin pa kita nga zodiac sign, gani relax kay tapuson ina ni Tita Wilma sa pagbasa. Ara na kita sa Pisces. Ang mga Pisces na tao Pebrero 19, tubtob Marso 20. Pisces, suno sa imo horoscope, hindi mo pagpasugdan nga magadako pa ang away ninyo sang imo abyan o kon sang imo nobya or nobyo. Kinahanglan istoryahan, hindi na pagpadakoon. Kung may ara gid man, 5, 7, 10 kag 25 mga maswerte nga numero, mocha is your lucky color. Kadtuan na ito ng Aries, ang mga Aries naman Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, sunod naman sa imo horoscope karon nga adlaw. Ang kwarta, may kwarta kada ang ginatago-tago, ginaplano mo nga inegosyo. Ang kwarta nga ginaplanuhan mo nga inegosyo, baw anak, hindi mo gid pag-ipasimpalad na. Hindi mo pag-ipasimpalad sa paggasto kay kundiin para pong gigid ang kamot mo nga magasto. Kay nga amangin wala pulos ang tanan. Kon ginkinot-kinot, tago-tago mo kay ipundar kung ibalay gamay nga negosyo. Okay, be it, ha? Kontrol lang kaugalingon mo. Hindi pagtaga iligwa nga makagasto kagid, ha? Kay nga, nagakalam gid ang palad mo. Kay nga, to ginagarit-garit ka sa panahon, very relaxed da. 6, 14, 36, kag 42 sa mga masuwerte nga numero, chocolate brown is your lucky color. Kag katapusan nato nga zodiac sign Taurus, sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, may mga hitabo, Taurian, nga kinanglan sundon mo man ang balatyagon mo. Ha? Kag kung anong dapat idesisyon nga himuon, ipahibalugid sa kapartner mo para wala sa mangin problema. 3, 12, 27, kag 40 mga maswerte nga numero, cream is your lucky color. Nabatian nato natong tag sa zodiac sign para man sa atong tag sa ka-horoscope sa karon nga Biyernes, Hunyo, 17 tuig 2022. Salamat gid ni connect sa Tita Wilma, tamyaw lang ko sa Family Helia dira sa Roma, Pontevedra, nagaulan diri subong tita. More power and God bless. Thank you gid. No, Felici Benzola, salamat man. Kag syempre dira sa Pamilya Tindero, no, kay Nong Jolie Tindero Senior sa Tugis, mayong hapon lang dira. Paalam na si Tita Wilma sa itong pagpangilagad sa sininga hapon. Ang ito naman Bible verse of the day nga mabilin na para sa inyo. Halin sa John chapter 14 verse 13. And I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son. I can't say goodbye. Salamat, pasensya sa wala na itong malabutan. Buwas na naman, so standby sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.